kaniya ang pamuno sang Provincial Disaster Management Program Division. Ma'am Irene, good morning. Aha. Hello, ma'am. Okay. Aha. Matawag kami ulit, ma'am, sa imo sining communication kay medyo daw hindi gid mayong imo sining sulod. No? Si Ma'am Irene Plutenya, no? Hibaloon tani kung ano so far ang latest sa ila sining datos nga natipon may kantaran sa kahalitan sining pag baha, no? Siling ko, Southern Negros Occidental, but sa Northern Negros may mga areas man na, no? Nga damo man sila nga mga lugar nga ginakabig man nga flood prone mga kaaksyon. May mga pamilya man ho nga again paidalom sa preemptive evacuation. Ihemplot naton ang area sang Banwa sang Isabela. May preemptive evacuation nagligad, no? Ma'am Irene, good morning. Good morning, sir. Good morning. Yeah, salamat gid ma'am. Epekto sang ulan dala sang habagat anong latest nga datos ninyo ma'am angot sa mga lugar nga ginbahaan kag mga residente nga gin-evacuate, Ma'am Irene? So as of sir 8 o'clock pagina sang aga may ara kata nga nakasulod nga report nga 13 LGUs ta ang sa sa tig-ululan, you know. So sa San Enrique, Valladolid, Pontevedra, Isabela, Bago, Hinubaan, Sipalay, Himamaylan, Kawayan, Hinigaran, Ilog, Moises Padilla. So, 36 ka mga local government units. May mga residente, ma'am, nga gin-evacuate sa mga lugar? Yes, sir. No, may ara. Kita sa mga affected ng mga families. Ang equivalent ni 1,130 ang sa inside evacuation center. Tapos atong evacuation center 2,000. Balikan ko lang makadali, ma'am, no, kay nag-rula imo sa nga 1,130 families is ini sa ma'am ko individuals. No? Families, sir. Families. Okay. So kung mga individuals damo gali, ma'am Irene, no? Mga 2,335. Okay, 2,335 kag subong ini nga mga pamilya ara gyapon sa evacuation center. Yes, sir. Ari sila subong sa evacuation center. Sa dalagko bala, ma'am Irene, nga mga kasubaan, anong latest nga monitoring ninyo sa water level? Isa dariti amo ng ilog Hilabangan River? So far, sir, no, ang aton nga mga rivers, no, may ara kita sa mga ara sa south, very high ang ilang water level. So may ara nga 3 steps na lang. Ang iban sabi sa ilang manual monitoring, ara sa red ang ilang linya sa ilang tubig. So that's why nag-opt man sila nga mag preemptive evacuation. But subong ari na kita sa aga na kag nagwa na sa PAR si Bagyo Verde. Ang latest nga report nyo naman na nag-subside naman, amat-amat agad sa subside na tubig? Yes, sir. May ara kita sang amat-amat kapag subside sang water, particularly sa south, no? Okay. Actually, sang midnight, nagka-red alert pa kita. Pero subong damat-amat naman subside ang mga aton mga rivers naton. Okay. Although may ara pagitagyapon mga areas nga unpassable, like for example in the case ng Pontevedra, ang Marayo Bridge not possible pa. Okay. Sa Hinigaran may ara man kita sa may sitio Talatala, sa sitio Daat, kag sitio Buenavista. Sa Buenavista passable na dali. Okay. Tapos sa may Nakastellana, sitio Hamandre, not possible pa. Okay. Hindi pa pwede maagyan bangod sang baha, ma'am, o kung bangod sa mga nagkalatumba nga mga kahoy? Baha, sir. Baha. Okay. Why man reported landslides?
May ara to sir, pero clear naman sir ang landslides naton sir, like sa Sipalay, Mhm. clear naman. Ang sa may San Carlos, na clear naman. Okay. The damage report angot sa balay abi nga nalapawan sa tubig, taytay nga naguba o kung iban pa nga kahalitan, Ma'am Bel. As to critical facilities, sir, wala pa man kita reported. Ang Aha. sa damage property naton, Mhm. may isa kita kabalay nga na partially damaged sa may bago. Bago City. Ano nga particular barangay ni Ma'am Bel? Ah, sir, ano ko pa, Okay. i-consolidate ko pa sir. Sige, sige. Ma'am Irene Bel Plotenia, ma'am, thank you so much gid sa tiyempo ginatag sa Aksyon Radyo Bacolod, ma'am. Salamat gid. Sir, salamat man. Good morning. Action Hotline. Amo ng initial nga datos agad presentar sa aton ni Ma'am Irene Bel Plotenia, ang pamuno sang Provincial Disaster Management Program Division. Dabo-dabo nga mga